Mga nadakpan sa pagbayolar sa COMELEC gun ban sa Western Visayas naglabot na sa 57. Unity walk ang covenant signing para sa matawhay ng eleksyon ginpatigayon sa Iloilo City. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. 57 na ka mga persona ang naaresto sa Police Regional Office 6 nga naglapas sa COMELEC gun ban sa rehiyon humalin Enero 12 tubtob subong adlaw. Ang Negros Occidental ang nakalista sang may pinakamadamo nga nadakpan nga may 17. Ginasundan sang probinsya sang Iloilo nga may 11, kag Capiz nga may 9. Sa tuyo nga mapaluntad ang Malinong, Matawhay, kag patas nga eleksyon 2025, isa ka peace covenant signing ang ginhiwat sang Iloilo City Police Office sa Iloilo City subong nga aga. Antes ni, nagpatigayon man sang caravan kag unity walk. This covenant we have just signed today is more than just a document. It is a pledge of honor, a solemn vow that we will conduct ourselves with integrity, fairness, and respect for the rule of law. Sa kahiwatan, liwat ginpahanumdom sang COMELEC ang mga aspirants nga hugot nga ginadumilian ang vote buying, pagsunod sa campaign rules kag voting procedure, kag pagpasa sang statement of contribution and expenditure sa konsose pagkatapos sang election period. May you seal it with a vow to genuinely serve the people. And please remember the most vulnerable groups in our community so that they will no longer be forced to surrender their right of suffrage in exchange of any promise. Ang simbahan, nagapanindugan man sa away batok sa vote buying. I declare war! Kaya daw hindi ka mo magupod against vote buying and selling founded on political dynasties. Let this be our concrete contribution to safe elections. Handa man ang COMELEC sa pagpasabat sa mga aspirants kag supporters nga magalapas sa campaign rules o kon magadagta sa katawhay sang eleksyon. 34 sa 36 ka mga aspirants ang nagtambong rason ginakabig sang COMELEC nga sinsiro ang mga ini nga ipaluntad ang kalinong sa eleksyon. Sa karon, padayon ang seryes ang training sa Electoral Board sila bina kay bago ang makina nga gamiton sa eleksyon 2025. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.